magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta. Buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand.
are here to find a way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga dagway sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma, ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Maayong adlaw mga abyan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Ako ang inyo bago nga upod sa kahanginan, Sister Maria Jose Lurilia, o Sister Nina for short, sang Daughters of St. Paul. Malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Padayon kita nga magpanglakaton sa simbahan sa proseso sang Synod on Synodality nga may tema nga partisipasyon, komunyon, misyon. Kasubong sang naandan, kaupod naton si Father Francis Perez, Kura Paroko, sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw, Father Francis, kag welcome sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Kaupo naton subong, sumugod subong si Sister Nina, kag subong man sa aton nga pagtuon sa kabuhi sa mga santos
nga kabay pa si San Pablo sa gihapon upod naton sa tanan nga adlaw agud nga mapadayon naton aton apostolado sa kahanginan o kon ang apostolate on the air. Si Father Francis Perez nagatamyaw sa inyong tanan kag nagatamyaw gid kay Sister Ninia. Mga muyo kita upod kay Blessed James Alberione. Prayer to Blessed James Alberione. Most Holy Trinity, you wanted to rekindle in the Church the apostolic charism of Saint Paul by revealing yourself to Blessed James Alberione, founder of the Pauline family, through the light of the Eucharist. Grant that the presence of Christ the Master, way, truth, and life, radiate itself in the world through Mary, Queen of the Apostles. Glorify in your Church this apostle of the new evangelization, and inspire men and women open to the signs of the times, and who, following his example, may work with the modern means of communication to bring to you the whole of humanity. Through the intercession of Blessed James, grant me the grace I now ask. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Blessed James Alberione, pray for us. Karon, aton pamatian ng drama sang kabuhi ni Blessed James Alberione, founder sang Pauline family kag Daughters of St. Paul, kag persona nga nagamit sang media para sa pagpalapnag sang maayong balita ni Hesukristo sa katawhan. Si Blessed James Giacomo Alberione, natawo sang Abril 4, 1884, sa San Lorenzo Fossano, Italia, kag ginbunyagan dayon sa masunod nga adlaw tungod sa hindi mayo nga pagkahimtang sang iya lawas. Ang iya pamilya hamto nga Kristiyano, kag hardworking sa pagpanguma sa duta. Si Miguel ang iya amay, kag ang iya iloy si Teresa. Ikaapat siya sa anom ka mag-ululuton. Sang lamharon pa lamang ang iya edad, iya nabatsyagan ang pagtawag sang Diyos, kag handom sini nga mangin isa ka alagad sang Diyos, ang mangin pare. Amoy ini ang nangin direksyon sang iya kabuhi sa paglabot sang iya handom. Sang gabi, sa paglipas ng ika-19 kag ika-20 nga siglo, samtang nagapangamuyo ang mga seminarista sa tubangan sang Blessed Sacrament, sa paghimo sang Eucharistic adoration, iya ginkabuhi sing madalom ang iya espiritualidad. Sa iya nga eksperyensya, nangin klaro ang iya vision sang palabuton nga misyon. Ang pagkabuhi kapag hatag sa bugos nga kalibutan kay Jesus, nga amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Sa madasig nga pamaagi, paagi sa paggamit sang moderno nga teknolohiya sang media of communication. Nangin pare siya, kaginhatagan sang inspirasyon sang Diyos sa pagtuman sang misyon, nga mangin founder sang napulo ka kongregasyon kag institutes, nga ginatawag Pauline Family, agod sa pag-alagad sa simbahan kag bugos nga katawhan. Kag ini sila tanan, nagalapnag sa bugos nga kalibutan, agod mapaabot ang maayong balita, pagi sa ila karisma. Si Blessed James Alberione, nagkabuhi tubtob sa edad nga 87, agod tapuson ang mga buluhaton, nga gintugyan sang Diyos sa iya. Ginadumdum siya sa adlaw nga Nobyembre 26, sang tuig 1971, sa anibersaryo sang iya pagkamatay. Kaginproklamar siya nga biyato ni Papa Juan Paulo II, sang Abril 7, 2003. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni Blessed James Alberione. Upda naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga mga reflections. Labing hinigugma nga mga kauturan ang aton karon nga tagaan sang kabuhi, amo ang kabuhi ni Blessed Father James Alberione. Siya amo ang founder sang Pauline family, one of the most creative apostles sang 20th century.
Sa diocese sang Alba, ang kura paroko sang simbahan ni San Martin, si Padre Montesino, nagbulig sa kayang James sa pagpamalandong sang panawagan sang Dios. Kakun paano nga nagsabat siya sini. Isa kagabi, sang Disyembre 31, 1900, ginapamalandungan ni Blessed James ang encyclical ni Pope Leo XIII nga nagapangamuyo siya sa Santissimo sa sulod sang 4 ka oras. Labing hinigugma nga mga kauturan. Nga tawag ini ang adorasyon nocturna. Sang una, membro ako diri, kag nangin director sang adorasyon nocturna diri sa aton sa Pilipinas, nga ginatawag ini iya adorasyon nocturna Pilipina. Sa kabuhi ni Blessed James Alberione, ayhan pariyo man sa ila sini nga ginatawag nga hindi bala kamo makapulaw sa akon sa sulod sang 1 ka oras. 4 ka oras ang iya nga pagpungko kag papamalandong diri, kag iya nga ginpamalandungan ang palaabuton sa kapawa sang Ginoo. Samtang nagapangamuyo siya, may nakita nga 1 ka particular light, 1 ka kasanag nga nakita niya come from the sacred host and rose, arouse and him, and subong man iya na paminsaran kag nakita ay ni nga obligasyon to do something for the Lord and for the people of the new century. Nabatyagan ni Blessed James Alberione ang ginatawag naton obliged to serve the church, sang bag-o nga instrumento provided by human ingenuity. Sang Hunyo 29, 1907, ginordinansya nga pari. Ang Hunyo 29, kung aton nga makita sa kalendaryo sang aton simbahan, amoy niing piyesta ni San Pedro kag ni San Pablo. Assistant pastor siya, kag subong man sa iya nga pastoral exposure, nangin klaro sa iya ang kinahanglanon sa ginatawag nga Women Apostolate. Spiritual director siya sang major kag minor seminary. Kag subong man, he help out with preaching, catechesis, attending conferences, kag subong man nagtuon sang civil ecclesiastical law sang simbahan. Para sa iya, ang Ginoo, para man sa Espiritu Santo, kag subong man sa kay San Pablo, ang nagdala sang moderno nga instrument of communication. Kag nagsulat siya sang 2 ka libro, ang isa, Note on Pastoral Theology, sang 1912, kag ang Woman Associated to Priestly Zeal sang 1911, subong man sang 1915. Ini nga karisma dapat nga padayunon bangod the works of God are performed para sa mga lalaki kag sa mga babae kag sang tanan nga katawhan sang Dios. Sang Agosto 20, 1914, si Papa Pio X nagatagumatayon sadto. Kag subong man dito sa Roma, gin-initiate ni Blessed Father James Alberione ang Pauline family sa Alba. Kag ang founding the Pious Society of St. Paul. Kag subong man, the institute was born in poverty. Always begin in Bethlehem. The human family is made up of brothers and sisters. Si Mother Tikla Merlo, 21 anyos sadto ang edad, ang the first woman who followed James Alberione. Sa iya nga bulig, nagsugod ang ikaduha nga congregation sang 1915, the daughter of St. Paul, the family, both masculine and feminine vocation.
sang October 1938, the Third Congregation was founded, the Sister of Jesus, the Good Shepherd, on Pastorally Sisters, to assist parish priests and their work. Halin sang 1962 to 1965, si Blessed James Alberoni was a silent protagonist in Vatican II. The premature death of his first collaborators, Timothy, and at the same time, ang first woman nga nangin kabulig niya, si Tikla Merlo, worry for the Pauline communities, going through difficulties and painful conditions of scoliosis. Ang iya nga balatian, ang iya na batyagan, ang masakit nga scoliosis nga sa diin. Very, very painful. That tormented him day and night. Nagkabuhi siya sa sulod gid lamang sang 87 anyos. Napatay siya sang November 26, 1971. Kag he was comforted by visiting ni Pope Paul VI, ang Santo Papa Sadto, who had never hidden his admiration for Blessed James Alberoni. On June 25, 1996, Pope John Paul II signed the decree recognizing the heroism and the heroic virtue of the future blessed, and was beatified by Pope John Paul II on November 27, 2003, and was canonized by him. Blessed James Alberoni was considered one of the most creative apostles of the 28th century. Padayonon naton sa pagpangamuyo, ilabi na gid sa sini nga mga inadlaw, nga sa dili madugay, siya tagaan sang igtalupangod sang simbahan, nga makanonikar siya nga santo, kag padayon nga magabulig sa aton apostolado sa radyo, subong man sa aton communications, sa tanan nga mga pamaagi, agod ini makaabot sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan, kag subong man sa tanan nga patag sang pangabuhi, ilabi na gid sa mga imol. Ang aton mass media, sa aton nga mga libro, upod ang aton nga mga madres, kag subong man ang nagapadayon sining apostolado, ilabi na gid ang aton nga apostolado sa kahanginan. Si Father Francis sa gihapon nagapaalam sa inyo kag nagatamyaw sa inyo sa maayo gid nga pagpamati. May God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imudugang nga pagpakilala sang kabuhi ni Blessed James Alberoni. Sa aton pagpadayon sa proseso sang Synod on Synodality, kanami pamatian sang istorya sang isa ka balaan nga tawo nga nangin bukas sa pagpartisipar sa misyon sang simbahan. Ilabi na gid ang iya sensitivity sa signs of the times. Ginpamatian niya ang lakat sang panahon kag nangin concern niya kun diin padulong ang katawhan nga padayon nga nagapangita sang Ginoo sa ila kabuhi. Paagi sa maayo nga paggamit sang media, iya ginpakilala si Jesus sa mga tawo. Bug-os ang iya kaisog nga tapnaon ang malain nga paggamit sang media nga nagaguba sa values sang mga tawo, kabangdanan sang ila pagpalayo sa Ginoo. Sa iya maayo nga paggamit sang media, ginpakilala niya ang gospel values sa kada pamilya. Kabay nga ang iya halimbawa mangin inspirasyon man sa aton, ilabi na sa panahon sang aton pagululupod nga pagpanglakaton bilang isa ka simbahan. Ang iya kapiyastahan matag Nobyembre 26. Si Blessed James Alberoni nangin role model man ni Blessed Carlo Acutis sa pagpalapnag sang debosyon sa Eucharistia paagi sa media. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakigupod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako.
Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sang aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayuon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon nga bagong tuig, Happy New Year sa tanan naton nga tagpalamati. Mahidaiton nga pagsaulog sang Piesta Solemni sang Epipania, o kon pagpakilala sang Ginoo. Akon gid kamo ginatamyaw sang isa ka masadya kag malipayon nga New Year kag Happy Epiphany. Ang tagsa naton katagpalamati sa kahanginan nga nagabuylog gid sa aton programa karon nga Domingo. Mga utod, akong inyo bag-o nga mangin kaupod sa sini nga programa, Sister Nina Lorilia sang Daughters of St. Paul. Salamat kay Sister Amilin Paglinawan nga nakaupod ninyo sa nagligad nga 3 ka tuig. Dumdumon naton siya sa aton pangamuyo para sa iya bag-o nga assignment. Nakita namon ang iya bituon nga nagsubang sa sidlangan, kag nagkari kami sa pagsimba sa Ginoo. Alleluia. Karon, mga muyo kita nga magiyahan sang kapawa sang pagtuo sang Dios. O Diyos nga amon amay, imo ginpakilala karon nga adlaw ang imo bugtong nga anak sa mga hentil, paagi sa isa ka masilak nga bituon. Tuy-tuy kami nga nakakilala na sa imo paagi sa pagtuo. Tubtob nga magtan-aw kami sa imo sing mahimayaon dira sa langit. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari, upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 2, versikulo 1, tubtob 12. Sang natawo na si Jesus sa banwa sang Bethlehem nga sakop sang Judea, sa panahon nga si Herodes ang hari, may nag-abot nga mga tao sa Jerusalem, halin sa sidlangan, nga nakatuon sa mga bituon. Nagpamangkot sila, diin bala ang bata nga natawo nga manginhari sa mga Hudiyo? Nakita namon ang iya bituon sa magsubang ini sa sidlangan, kag nagkari kami sa pagsimba sa iya. Sang pagkabati sini ni Herodes, natublag gid siya, kag amuman ang tanan nga mga tao sa Jerusalem. Ginpatawag niya ang tanan nga mga pangulo, nga mga pari, kag ang mga manunudlo sang kasuguan. Kag nagpamangkot siya sa ila, diin bala magapakatao ang Kristo? Nagsabat sila,
Didto sa banwa sang Bethlehem, sakop sang Judea, kag amo ini ang ginsulat sang propeta. Ikaw, o Bethlehem, sa duta sang Huda, hindi ikaw ang pinakaubos sa mga pangulo sang Huda, kay sa imo magagikan ang isa ka pangulo nga magatuytoy sa akon mga tao nga Israel. Dayon ginpatawag ni Herodes sing tago ang mga dumuluaw halin sa sidlangan, kag nagpamangkot siya sa ila kung saan og gid nagsubang ang bituon. Dayon ginpahagto niya sila sa Bethlehem kag ginsingganan. Lakat kamo kag pangitaagid ninyo ang bata. Kag kun inyo siya makita, pahibalaan ninyo ako, agod makakagto man ako sa pagsimba sa iya. Sa makasiling sini ang hari naglakat sila. Sa gilayon, nakita nila ang bituon nga nakita nila anay sa sidlangan. Kag naguna ini sa ila, kag nagdulog sa ibabaw sang duog sa diin na hamtang ang bata. Nagkalipay gid sila sa makita nila ang bituon. Nagsunod sila sa balay, kag nakita nila ang bata kaupod sang iya nga iloy nga si Maria. Nagluhod sila kag nagsimba sa bata. Dayon, ginbuksan nila ang ila mga dala, kag nagdulot sila sa iya sang bulawan, insiyenso, kag mira. Ginpaandaman sila sang Dios sa damgo nga hindi sila magbalik kay Herodes. Gani nagpauli sila paagi sa lain nga dalan. Mga utod, karon nga adlaw ginapakilala si Jesus sa mga mangin-alamon nga nagatuon sang mga bituon ukon ang ginatawag naton nga tatlo ka hari nga nagarepresentar sang mga hentil. Ang nagiya sa mga mago nga tanda sa langit, amo ang isa ka bituon nga ila ginapatihan nga magatuytoy sa ila pakadto sa manunubos sang Israel kag sang bug-os nga katawhan. Mga utod, pagaupdan kita ni Father Jerivel Celestial, chaplain sang University of St. LaSalle, Bacolod City. Hatagan kita niya sang mga giya sa pamalandong sang mensahe para sa Domingo sang Epipania, sa mga balasahon kag sang aton ebanghelyo. Mamati kita kay Father Jerivel. Good morning and happy Epiphany Sunday, Father. Mayong aga, Sister Niniak, kag mayong aga sa inyo, palangga akong makuturan. Yari na kita subong sa Domingo sa pagpayag sa atong Ginoong Kristo or Epiphany Sunday. Our first reading today was taken from the book of the Prophet Isaiah, chapter 60, verses 1 to 6. So, kinkuhain sa katatlong abahin sang libro, or try to Isaiah, that encourages the returned exiles that the promised salvation would come in spite of all obstacles. Para mahangpan naton ang kaungdan sini, we will make a geographical setting. So, Jerusalem is built on a mountain surrounded by two valleys. So, taas siya, no? At sunrise, the city is flood, splendor, while the valleys are still immersed in the darkness of the night. So, dari makita nato ng propeta, so masikang it is the dawn, and the first rays of the sun reach the city and light it up. So, ang Jerusalem, the forlorn widow, torn resplendent, at the same time, beautiful once again. So, propeta nag-invite sa iya to shed all signs of mourning, to rise up, wipe away the tears, kag subong man, i-realize nga Yahweh nga nag-abandon sa iya because iyang infidelity has taken her back. So, munang content sang verses 1 to 4. Para may sugpon pa siya, no? Jerusalem will see the return of her sons and daughters. So, ini ang mga tao, they are not walking on foot, but they are carrying their captors with them. The caravan include throngs of camels and dromedaries loaded with the precious goods of the Orient, so gold and incense. Ang busilingon, ti Jerusalem will become a center once again in the world. Paagi sa ano? Sa Kristo ng Diyos. So the city represents the church. She is the one in whom the light of the Messiah shines out, and all peoples are moving towards her, carrying with them the riches of their cultures. So muna kautura natin nga, first reading, different kind of defection sang matahom Jerusalem. The second reading today was taken from the letter of St. Paul to the Ephesians, chapter 3, verses 2 to 3 and 5 to 6. So, ang ginasabat niya question, who is supposed to benefit the gift of salvation and liberation? So, ginasabat sang reading, all peoples and every nation of the world. Ang Diyos has planned the
and Gentiles should become only one people. Pero may condition siya. Paano matabo ining unity? Kamaguba ang divisiveness. Siling niya, the severance between God and mankind has been made good na panami na ang guna, matamat na naging patabunan, ang gap, para na mismo na matamat na palapit. So muna siya severance between God and mankind, naging maayo na. Envy and distinctions and war disappear. Kung ito mismo sang pag-isa sa mga tao. Ang mga aton nga second reading. Then our gospel today was taken the Gospel of St. Matthew, chapter 2, verses 1 to 12. Kaya content pag duaw sang tatlo kahari, no? From background si makutuan mo ini. The gospel represents midrashic history. By reflecting on especially Old Testament texts, the evangelist tries to picture out Jesus as the true Moses and the true Israel, as Moses was almost killed by Pharaoh but escaped by divine protection. So, manin sa kay Jesus. Di makuturan, kung butangan natin sa mga elements, no? Unagid sang tatlo ka madjay. Pwede man niya literally nga mga hari ini, no? Mga magos. Di madjay, tuwad mo sa plural, no? Magos o mago. Di madjay kung plural. So, kasi sila mga wise men sila, sages, experts of astronomy. Pero ini makuturan sa Biblia, sila yung mga expert in interpreting dreams. They can foresee the future by looking the stars. Kagsubong man, observing the flight of the birds. And they can interpret God's will in ordinary and extraordinary means. Sabi sila mga learned lamang sila. Not literal nga hari, makutura, no? Kasi katabi nga, ang tatlo kahari kay ni, di man sila habihalin. It could be sa Persia, no? Kaya man ang term nga magos, Magi, nag-originate sa Persia. Subong man, it could be sa Babylonia. Kaya man, ang naton, the knowledge of the stars, makita na naton sa Babylonia, damo sa expert sa stars, no? Ang mga gifts na gindala nila, alin naman sa Arabia. Tamo na makutura, no? Ang tatlo kahari, no? So nga tatlo, kaya man tatlo ka gifts ang ilagay representar. One by one, the offered gifts. Yung ngalan nilang Melchor, Gaspar, Baltasar, nag-appear lamang ina during the 6th century, no? Nga before Christ, amat-amat siya nga nagagwa. The second element, makuturan, amo ang star. Kasi yung katabing star makuturan, ti Stauros sa Griego nga term, no? Ti dere maginapahayag nga ti God uses kung ano man iara sa iyang gintuga, no? So, through creation, we can see signs. We can pick up the so-called the inspiration coming from God. Sa mga kagintuga niya, makita naton nga ginagiyahan kita sa Diyos. Kasi kita ba lang nga, ginapakita iya sa aton kung sino siya. Then, ang three gifts na gin-offer nila, no? The gold, the frankincense, and myrrh. Ang gold represents Jesus Christ as King. Ang frankincense, Jesus Christ as divine. Ang myrrh, siya he is meant to die. Mapatay siya sa cross. Tamo tatlo ka gift nga ginhatag sa tatlo kahari. Kaya mga Magi nga ini, atong ito po ang meaning, people who let themselves be guided by the message of Jesus Christ. Kita makuturan, nagapangita man kita sang star sa aton nga kabuhi. Depende man sa aton kung ano ang approach naton. Makita naton ina sa tatlo ka mga persona, no? We have the Magi, Herod, kasubong man ang mga Pharisees kag mga scribes. So iban, mahal natong Eloy abi kag Joseph, ipainon na naton sila, no? May mga approaches kita. May mga tao nga kabalo naman kita, after seeing the star, di fall on their knees, ang tatlo kahari, no? So kamismo yati, may iban nga mga tao after knowing sang star, knowing palang gani, no? Wala man sila nagpalapit para sa mga skriba ka mga Sadduceo, scribes, Pharisees, and Sadducees. Even though nga learned sila, wala man gihapon sila effect kay man, they are not willing to accept Jesus Christ and not willing to search Him, to find Him. Lain ang masigitabla expert ka sa Biblia, lain man ni mismo nga ginapangita sa imo tagipusoon. So mga learned sila, pero wala agaangot mismo ya ang ilagin tunan sila tagipusoon. So may sagani ka theologian nga napatay, no? Nagsinsayo sa obispo niya, all my life I have been researching about God. But tiling niya, I never search God sa pagpangabuhi nakon bilang tao. Dahil lain siya makuturan. Gina-research naton siya, ginatunan naton siya, pero gusto ko makitaan sa naton, kamay bayan sa kabuhi naton, lain pagid makuturan. So mo nagrepresentar sa mga Pharisees, Sadducees, and mga skriba. Kaya lain naman yung ibang mga tao, they wanted to put out the light, on the star. Para sabi kay Herod the Great, no? So siyang persona nga even masigat nga
ginatawag sa nga great tungkol naman sa story lang makutura niya, naming tungkol kabalo sa politics, no? Ti, ang good quality naman ni Herod, even though nga ti ka-negative man sa iya nga pamatasan, so good organizer siya, passion and talent for building, pero ang iya nga pagpatindog sa Temple of Jerusalem, it is more of politics, not of religion. He wanted to win the Diyos, that is why yung panami niya, not really sang payos niya nga pious offering, sang iya nga talento, kundi mismo pa, ano lang bala, nga maangkon niya ang mga tao, na-please niya ang mga tao, not really for the sake of religion or for the sake of God. Kaya man, pamatasan gid, si Herod the Great ya, sus, kaya half Hudyo man siya, pero ang pamatasan layo gid, wala gapatis sa layi, wala gapatis sa Biblia. Subong man, power hungry kag silusos, ano? So sa iya nga panahon bilang hari, damo-damo iya pinatay. So first is, iya nga brother-in-law, Aristobulus in the year 35, BC. Subong man, ang iya uncle and brother-in-law, si Josephus, in the year 34 BC. Katatlo, Hikanos sa sikan, iyang grandfather, sa iyang wife na si Marian. Subong man, iyang wife mismo si Marian, in the year 29 BC. Subong man, iyang mother-in-law si Alexandra, pinatayaman in the year 28 BC. Alexander Aristobulus, iyang mga kabataan, pinatayaman sa year 7. Kag sa katapusan, yung pataya si Antipater, ang pinaka-oldest yung bata in the year 4. Pila na lang kasi patay na lang siya, mo pa naging patay ang yung bata. So, mo sa kadalok, that is why he wanted to kill Jesus Christ, kay man siya tawag siya nga hari sa manghari. Hindi gusto nga malapawan siya nga gahom kag puder. Kag subong man ti layo sa iya panimuot kaya makuturan, nga magpangita kay Jesus. He doesn't want to worship God. Na gusto niya nga patyon ang bata ng Jesus. Sa simple makuturan, as we celebrate the Feast of Epiphany Sunday, ang ining celebration nagasaulog sang pag-reveal sang Dios bilang eternal light that dispel the darkness of the world. Di naton makita ang maayong panimuot sang nagapangita sang kasanag sa kabuhi. Pagpahag sang Dios, kung gapahag ang Dios ako galingon, so dali lang sa naton makitaan. Kay gapakita na siya. Kung gapangita kita sa iya, tige gapakita man ang Dios sa iya kaugalingon para sa aton tanan. Pero by essence, ang Diyos una nga naggapangita sa aton. Hindi kita. Ang aton niya pagpangita, a simple response sa aton nga ginabatyag sa aton tagipusoon na mangin kabayan ng Diyos sa aton nga kabuhi bilang tao. Sulain naman na siya. So the inspiration comes from God. That is why we respond and we want to find God. Pagpangita naton, Jesus ara na sa daan. So mangin napos lamang. Ka modelo naton, ang tatlo ka sinato mangin alamon. The three magi. So, diri nato makita ang mga qualities ng tatlo ka tawag naton quote-unquote mga hari, no? So, una is, ang ilabalang tawag naton nga perseverance in finding Jesus Christ. So, diri nato, nabiskan sa kapiot, sa kabudlay sa ila pagpangalakaton, grabe ang ila mismo yung desire to find Jesus Christ. So, sa ito pagpangabuhi sa pangita sa Diyos naton, di kisa naga-backslide bang kita? Kisa may mga upang man. Pero importante is, persistent kita and we have the strong sense of perseverance to find God in our lives. So, may isa gani ka Jewish girl, no? Nga nagpanago siya sa kuweba. Kaya tungkol gusto niya palagyo sa mga German during sa Second World War. Nakita niya nga bangkay sulod sa kuweba. Mismo may mga ginapang sulat sa kuweba. Siling niya, sa sulat sa kuweba, I believe in the sun, though I do not see it shining. I believe in love, though it may be absent. I believe in God, even if I do not see Him. So, muna iya nga longing, desiring, just like the three magi, no? Biskan wala pa, gapati na sila. So, ito nga tagit pusoon, makuturan, we know that we have God in our lives. Ara na lang darsa. Pero importante lang we acknowledge and we address that kind of longing sa atong tagit pusoon. The next P is, ang ini nga mga hari, makita nato, no? That they pay homage God. Pay homage, kami nagsimba sila mo. Pay homage and they praise God. Importante nga panimot na kultura, no? After we find God, we kneel down, we pay homage, pagisag batong santos ng Eucharistia, then we praise God. At the same time, maano kita nga harang pagdayaw naton, upod sa aton nga paghalad sa atong kaugalingon. So, muna the triple P's that we can find from the attitude of these three magi. First, perseverance, pay homage to God, and lastly, praise God. So, triple P's. Tagsubong man, ang Epiphany, ginariman kita, it is a manifestation of the goodness and salvation of God for all of us. Nga siya mismo nagpahayag sini. Hindi naton ini makitaan, kundi man naton, hindi siya mismo
pakita sini sa aton. Ngang ining kaluwasan, iya kaayo, ginahatag niya sa aton tanan. Manifestation sang pagpalangga sang Diyos atong kaugalingon. So that is letter E. Epiphany is a sign of the goodness and salvation of God offered for each and every one. Tatlo nga punto nga gusto ko stress mga kuturan na mo ini. Kita we have been graced by God. Klaro ina, nabindisyonan kita sang Dios sa aton nga pagpangabuhi. Importante lang nga mismo nga tinlo kita nga nagabaton sa sini nga grasya sa aton nga kabuhi. Kag subong man ti ang gift nga highest nga mabato naton amo mismo si Jesus. So pahig sang siya kaugalingon, let us accept Him as the greatest gift nga mabato naton bilang tawo. And lastly, so kita man tanan, if we find Jesus Christ, if we find God in our lives, if we accept Him as our light, let us offer our gifts. Ma-offer kita. Ma-offer sa aton, hindi lamang sa sa atong material, our whole being. Let it be our time, let it be our talent, can extend sa aton isig tao, let it be our capacities pagpalapnag sa mayong balita. So simply, I want to offer the 4 letters, pero may triple piece kita, then the term ego. First one is, Epiphany is a manifestation of God's goodness and salvation offered for all of us. Then G, so we have been graced by God, and that is the greatest gift that God can offer us is only His Son, Jesus Christ. And the last one is, we should offer our gifts to God. We kneel down, we bow our heads, with humble heart, we offer Him our praise and gratitude. At the same time, 3 pieces that we can quote from the 3 Magi, perseverance, then pay homage, and praise God sa aton nga pagkabuhi. So may the manifestation of God increase our faith at the same time nga magpakabakod kita, nga magpadayon sa pabangita sang Dios, nga ara gilamang pakita man siya kaugalingon so that we can have a happy and a joyful life as we have this new year. May God bless us all and may God also hear our petitions. Salamat gid Father Jerivel sa paghatag sang mga giya sa pamalandong sang aton mga balasahon sa aton liturhiya sa sininga Sunday sang Epiphany of the Lord. Kita man nga nagatinguha nga mapuy-an ang aton pagtuo, nangin bituon nga nagahatag kapawa sa madulom nga ginaagyan sang aton kauturan tungod sang sunod-sunod nga kalamidad kag mga kalisdanan sa kabuhi. Huo, mahimo naton ini sa grasya sang aton Ginoo. Thank you man Father Jerivel sa imo regalo paagi sa imo inspiring message sa amon star and true light our Lord Jesus Christ nga mangingiya namon sa matag-adlaw nga pagkabuhi sa pagpanglakaton padulong sa amay. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa amay kag sa anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Mga utod, karon padayon kita sa proseso sang pagpanglakaton sa Synod on Synodality. Kabay bugos kita nga mag-ugyon sa aton pagpanglakaton bilang isa ka simbahan. Amon karon ginapasalamatan, lima kagatus nga tinuig sang grasya, bugay sang misyon, amon ba
tanan sa imo, o Ginoo. Magapaglakaton kami sa mga kapungsuran, magapaambit sang imo pulong, mag-aalagan. Ang Birhen Maria, ang magaiwag sa amon, sa pagpadabdab sang kalayo sang misyon. Karon ginapasalamatan, di makagatos nga tinuig sang grasya. Isang misyon, amon bahandi, amon bugos nga kaugalingon, matambad namon nga pagtuo, ginatugyan tanan sa imo, o Ginoo. Ginapaambit sa kalibutan, pagkasantos, paghidain, kalusang Diyos. Kami makilala sa sinigot imaan, sa among nga paghigugmanon. Pagkatus nga tinuig sang grasya, salamat, salamat, o Ginoo. Karon ginapasalamatan, di makagatos nga tinuig sang grasya. Kahit sang misyon, amon bahani, Amon bugos nga kaugalingon, matampad namon nga pagtuo, ginatugyan tanan sa imo, o Ginoo. Ginatugyan tanan sa imo, o Ginoo. Tay, Nay, sinong butuhon nyo? Bisan sino lang da. Oo man. Total, pulo pareho man lang ang mga politiko. Gani bisan sino, pwede na. Ha? Sino gid bala ang nagakaangay nga kandidato? Ang kumpari ko? Ang paryente ko? Matuod, makalilibog sa ulo. Pero pamangkuta ang imo kaugalingon. Ang imo pilion, siya bala makahatag sang maayo nga buwas damlag para sa mga kabataan mo? Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alanga. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Ululupod kita hasta sa masunod nga Domingo, January 9, diin pagasaulugon naton ang piyesta sang pagbunyag sang Ginoo. Magsimba kita subong nga adlaw, ululupod kita sa pagdayaw kag pagpasalamat sa Dios sa mga grasya nga padayon niya nga ginabubo sa aton. Kabay nga ang bendisyon sang Dios magubay kag magpabilin sa aton tanan karon kag sa gihapon. God bless and Happy New Year liwat sa tanan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi,
magpabilin sa inyo tanan. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa DYWP Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 58 minutos na nakaligad sa tak ng alas 4 sang aga. Aga Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sa Western Visayas, kagong sinidman nga bahin sa kalibutan. Welcome sa itong kapalatutunan ng Bombo Report sa first edition. Sumo ngayon yung makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Mag-updan na kita tub-tub taknali sa isang sininga aga. Kakita man ang pag-updan sa ato mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatihan kita sa 6:30 sa liliswan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang babatian, matanaw pagin kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod, kag sa YouTube channel. Please click ang subscribe button para makita nyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong mga kuturan sa dinman nga bahin sa kalibutan. Adaw subong sang Domingo, Enero 2, tuig 2021. Kagliton kita sa itong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Siyudad sa Bacolod, magapabiling gihapon sa Alert Level 2. Sumugod, Enero 1, tubtob, Enero 15. So mga kabombo, no, kita gihapon na kita sa masiling naton may pinakamanubo nga sahi isang quarantine restrictions diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Matapos nga ginpermahan naman sa aton nga alkalde ang panibag-o ni nga EO o kung ginatawag nga EO was number 65. Ang ginpermahan mismo ni Mayor Evelio Bing Leonardia mga kabumbo. So tingnan mo ni siya subong nga nagapaidalom ang ini nga executive order nga paidalom sa ato, no, kung gin-extend ang period sa alert level 2 diri sa syudad sa Bacolod sa sulod sang 15 días. May mga guidelines na, no, may mga pagsulundan kita, especially sa pila ka mga kaladtuan diri sa aton nga masami naton nga ginakadtuan. No, way labot dira ang aton nga mga aktibidades. Basta alert level 2 may mga dapat kita pagasundon o kon mga regulations man. Well, at least, no, isa na sa mga epektibo bala, no, nga pamaagi man batok sa COVID-19. Kagang isa pati ang vaccination na rollout diri sa Bacolod. Bis ka New Year na kita, sige-sige na ya. No, as long as, no, hasta mintras nga may nagasulod nga bakuna at sige na yung bakuna hay diri sa aton. Kag sa dugang pagin natong mga balita sa balita lokal. PRO 6 sa Cold Police Regional Office 6 may assessment sila sa bagong tuig nga isa ini makonsiderar nga nangin matawhay kag madinalagon man. Ato man naka makaupo ng spokesperson sa nga Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles via Zoom meeting. No, ato man ni kamustahon sa iya ang sitwasyon sa Bugos nga riyon sa Western Visayas sa pagsulod sa bag-ong tuig. Kag sa dugang pinatong mga balita sa balita lokal, 3rd ID o kung 3rd Infantry Division
sa Philippine Army nung ilang commanding officer ginakabig ang 2021 nga isa sa pinaka-challenging no kag anuman nga tuig para sa ila. O diyan nga kabalo naman kita daan nga ang number 1 gid nga tuyo sa Philippine Army diri sa Pilipinas, nga untatod ang insurhensiya sa masunod nga tinuig o kon mga sa sinina nga tinuig. O may mga timeline sila ya, pero ang 2021 niya do isa man to ka dako nga pagpanghangkat man sa ila no matapos ang pila man ni ka mga insidente nanungod sa insurhensiya. Kaglitong kita sa mga balita nasyonal, syntax o kung na heads up sa ato mga kauturan dira no mahiligon rabi sa mga magbakal dabi sa mga ilimnon kag sigarilyo, ang syntax ni lauman naton nga magasaka sa sini nga tuig. Grabe ang ibukada ni 2022 no. Ang syntax no, ang syntaxes in short bilang mga buwis bilang nga ginapatong sa mga sigarilyo kag mga makahulubong ilimnon. Ati amo ni ang nagsugata sa aton sa tuig 2022 magasaka no, pero balantayan ina no mayo man ini gani kay nga disiplina man ni sa atong makuturan no, kay kung samtang nagamahal ni ang mga ilimnon, especially mga kaulubong ng mga ilimnon, di nga ito mga kauturan dito mahagan-hagan man na ang tagay no, especially sa mga sigarilyo man no, sa mga nagagamit man dabi no, imbes nga isa ka kang sa isa kadlaw, di matamat ka na daan tunga kada adlaw. Tunga sa kaha lang, hasta mintras nga imo na ina malabot bilang purse, 1 stick per day na lang, hasta mintras nga dula mo na. Lauman tayo no, sa mga konsumidores naton especially sa mga negosyante man no, at wiit naman let's hope nga mangin positibo lang bala no, kaya may mga positibo man nga outcome, may mga negatibo man nga mga resulta sa iban na sa ato di ba na naton ni Garne di hasta ang mga pag ginigalio no, ang mga vape na bala kung mga electronic cigarettes dalahig man sana sila ni nga syntax. Di kung gusto mo tayo magbakal dabi sang mga e-cigarettes no, ginatawag na nila ang mga vape na bala, may pagsaka man nagaro sa presyo kay because nga nagsaka man ng porsyento sa buwis. Well, abot sina may ginatughong na sa blang juice na bala nila ginatawag natin dako man ang posibilidad nga ina ang magasaka man. Kag sa dugang maginatong mga balita sa nasyonal, death toll ni Typhoon Odette na nagdangat na sa 407. Sa latest data sa NDRRMC o na National Disaster Risk Management Council, nagdangat na sa 407 ang mga nagkalamatay matapos nga nagsulod si Typhoon o si Super Typhoon Odette nga naglaslas diri sa aton, especially sa Western Visayas sa aton nga na-experyensahan pero ang natamaan diri sa aton sa Negros Occidental mayon si Taydos pa kuno nga missing gihapon suno sa NDRRMC kag may aratanan 1,147 ka mga na-injured. Ang typhoon o kunang bagyo nag-apekto gid mismo sa masobra 1.1 million ka mga pamilya o kon 4.4 million ka mga individual kag 6,530 nga mga kabaranggayan. Grabe no, may mga 452,423 ka mga individual ang na-displace no, kag may 319,097 ang belong dere amo ang pagyapon sa hindi magnubo sa 1,000 nga mga operational evacuation centers dere sa ato no, sa nagkalain-lain nga mga probinsya. Pero man mismo nga 133,326 na nga mga affected nga mga individuals ang sagwa na sa mga evacuation centers. So grabe no, tingkalitan ri sa aton sa Negros, perte man no, especially sa may southern parts sa nga probinsya, makita ginaton kung ano ang kahalitan ni Typhoon Odette. Kag sa dugapin natong mga balita dito kita sa balita internasyonal. Pungsod Taiwan na nagpandam sa pungsod China nga untaton ang military adventurism. Ano ina ang boat silingon? Kay nadumduman nyo tong nagapatigayon sila sa mga
military practices no ang pungsod China, especially sa may malapit gid sa Taiwan. No, nadumduman yung tong issue between sa ila nga gipaluparan sila sa kawaan nila bla no sa ila ning area o nga ang sang mga Chinese jet fighters. Galigo mo raon kunong rason ng ng military exercise. Wala niya kabalo no because sa advancement sa mga technologies base may ginapatigan sila nga espionage o kon mga pagpag-espiya da ba? Kaya nga Taiwan nagkumod no nga untata nyo na nabe kay why kami diya pangilabot dran sa inyo nangin malinong kami kamuya ang panggarit-garit. Ati ang pungsod Taiwan nga hipos lang gamay lang nito nga pungsod pro kung sukaran mo ni di ba siguro hindi mo manimubo sinamo mo. Ati si ang China to do way man ni untat gyapon ning ilan nga mga military exercise. Doga pakita gis lang kung ano sa kadominante nga pungsod. Ati kabalo kita dangang China dan one of the sila ni daan nga may number 1 daan sa may pinakadamo nga population sa bilog nga kalibutan. Ang about silingon isa man sila sa may pinakamabakod, may pinakamadamo nga mga military forces. Well, let's hope no ang argumento sa tunga sang Taiwan kag China hindi nagid maglala. Pero ang China ya do naga gigyapo no? Do naga pag-utes. Sa sado pa na no 2022 na do ang China do ga lala na gid ni. Well, let's hope no lauman talang gid nga do hindi na gini magasaka pagid ang init no ang iyang argumento sa tunga sa nasiling ning mga pungsod. Amoy na ang mga mainit kag nagapunang mga balita kag posible nga magalungtad samtang nagapangalaga ng Bombo Reports sa first edition. Time check, 8 minutos na nakaligan sa taknang alas 5 sa agang mga kabombo once again no sa inyo dira di Happy New Year sa tanan. No, first Sunday na kita sa nga tuig 2022, January 2, no? So first Sunday ni sang tuig 2022 so sa atong mga kauturan dira ti kahapon gabi man ang selebrasyon ti subong Domingo kanami pa dan sang Chimpo nangin mabugnaw kag maulanon ti ang kauturan naton kahapon do kalabanan sini do lapyo gid sa hataw ni gapon. No, halong lang kita balaliwat no hindi lagi kita gyapon bala magsiling ni nga do pinagusto na kita bala. Even though nga rin kita sa madubo nga level restriction kung sa alert level, no? Kaya alert level 2 kita, but it doesn't mean nga wala na si COVID-19, no? Budlay na ya kay ang variant nga Omicron. Dito may mga data na kita diri sa pusod Pilipinas. Let's hope hindi na kita diri locally transmission bala, no? Kung local transmission sang Omicron variant. Kabalo kita nga Omicron variant is very fast, no? Madasig o kung in short, super spreader na variant, no? 2022 na kita, tigala mang tanan nga mauntat na ning COVID, mauntat na pagi sa inyo man nga kooperasyon. No? Hindi na madula to ng virus kay ara na sa nature nato, no? Ara na sa environment nato ng virus. Ang ina nga mga butang, mga living organisms nga hindi naton makitaan, no? Kung sa pabla sa microscope lang na sila nato makitaan. Abi naton nya duwala lang na sila sa palibot naton. Pero because sa ilan ka mga sizes nga tama kagamay, hindi na nato makitaan. So abi nato away COVID oh? Away lang COVID. Ang COVID niya nga istoryahanay diri way niya katapusan kung hindi kamuya magkooperar. No? So, mga kabombo, baluon naman ni nato, padulungan nato ng patrol subong aga, no? Kaupo sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. I-check ni nato ang sitwasyon matapos ang kahapon, ti January 1. Grabe man ang mga basura kuno, no? Duway pabla na himos. Pero at least, no? Nasa nga kahapon sa kapon, na amat-amat na. Check ni nato subong aga, kung anong lakat na dala sang palibot nato, no? Especially diri sa sentro sang Bacolod, no? Kagang pila pagini ka mga balita man nga nabalhag sang patrol sa pila ni ka mga police stations diri sa syudad kag sa probinsya. Sige, checkero naton sa kaupod nga o kung sa piyang kaninya sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, good morning and Happy New Year. Please come in.
Mambo Andrew, good morning and Happy New Year sa ating mga kabombo, no? Kagra sa imo sa studio. Live kita subong sa San Sebastian Cathedral. It's a very cold day, Mambo Andrew, since no, sang last week pa. O kung sa ngaligan nga mga inadlaw, nagaselebra kita sang bagong tuig, year 2022, Mambo Andrew. So, kalami diri sang sitwasyon, kay bisan nga mabasa ang dalan, Mambo Andrew, ang tiyempo bala duga kaangay man sa sining nga aga kag ang mga kauturan ta ang nagahulat sa pagbukas sang simbahan diri sa San Sebastian Cathedral, and it's first Sunday of the year, Bobo Andrew. Yes, correct. No, insakto gid na ti mayo ni Bombo Grace Lane. Do parehas man sa imo bala, no? Nangin ano kagid, no? Bless kagid sang 2021 ti subong. Let's pray pagini nga mangin bless pagid kita sini nga tuig, no? Yes, Bombo Andrew, kag celebrate man kita gali, no, sang nga tawag nga Epiphany Sunday. Yes. Kung ang pagpakilala sa aton nga Ginoo, no, sa bilog nga kalibutan. So, Bombo Andrew, bless kita katama halin pa sang tuig 2021 bisan madamo kita sang naagyan nga mga pagtilaw, no. Dako nga pagtilaw naagyan ta, but don't forget, Bombo Andrew, mga kabombo, nga we have a big God. Correct, din sakto gina Bombo Grace na very timely kini bilang amuning bilang mga situation bala, no? Sa atong mga kulturan ti pangamuyo sila ti may mga kanya-kanya nga mga New Year's resolution nga pagsulod sa nga amuning nga tuig maamuna ko ni, no? Pero kinanglan gid na naton sang double effort bala Bombo Grace para mapatuman na naton ang aton nga mga New Year's resolution. Pero dira bala sa ano mo da subong sa namtangan mo da. Kanami na sang simbahan kasanag na dira, no? Yes, Bombo Andrew, masanag diri, no. Nami na nga first Sunday ti makakita ang atong mga kabombo sang kasanag sa likod ko. Kag hindi lang, Bombo Andrew, sa physical structure. No? Dapat makita taman ang kasanag sa aton nga tagipuso. Kag pinagi man, no, sa pag entertain o kun sa atong mga kauturan, no, kag mangin inspirasyon, no, sa isa kag isa, Bombo Andrew. Okay, insakto gid na. Pero Bombo Grace Lane, dara sa imo da nga namtangan, kanami kay kasanag na dira, no? Ara pa nagyapon ng mga nagabaligya dira, no? Mga ano na bla, do mga kiosko da nila. Yes, miyari pa diri, Bombo Andrew, nga mga kiosko kag subong sirado sila, no? Karon pa ning mga adlaw, no? Oo. Yes, so kung magtapos visa ti timing gina, Bombo Andrew, mga kauturan ta mahapit diri danay before magpuli para makabakal man sa mga pasalubong, no, sa ila mga himata sa tagsa sa kapuluyan, Bombo Andrew. Ti ang simbahan da bukas na da. So subong bukas naman siya, Bombo Andrew, kag nagasulod na ang aton mga sumilimba, no, kag ang iban nagapangamuy na sulod, no, ga Holy Rosary, no, ang ginakaandan tabala, no, sa una. Bombo Andrew, resume niya ang natawag nga pagpangamuy o kun wala niya non-stop ni dapat, no. Correct. Yes. Sakto gid na. So, in speaking of that, Bombo Grace Lane, ti isa pagini sa masiling naton binga pasalamatan nato, no, nga hindi kita mabudlayan naman. Because kang syudad sa Bacolod, yun pa idalom liwat sa alert level 2 gyapon, which is walang alert level 2, isa ini sa may pinakamanubo man nga level sa mga COVID-19 restrictions, no, sa bugos man nga pungsod. So gipirmahan ni na sa aton nga alkalde nga si Mayor Evelio Bing Leonardia, Bombo Grace Lane, nga mag-extend ang alert level 2 from January 1, which is kahapon, to January 15. Bombo Grace Lane, no? So may mga no, may mga pagsulundan kita dapat, no, mga dapat mangin na 70% outdoor venue capacity lang, no? So may kung sa mga indoors may maximum 50% indoor venue capacity lang gid, but dapat fully vaccinated kagid Bombo Grace Lane. Kag ang hindi pwede makasulod ang unvaccinated, no? Kag ang mga kung below 18 years old dirabe, no? Biskan vaccinated ka, vaccinated ka, no? Ito medyo ano ni, dumulo ano ni Bombo Grace Lane, especially sa mga unvaccinated. So ang buot silingon lang ni Bombo Grace Lane sa syudad, gina-pursue sa city nga dapat tanan sa aton mangin vaccinated na, no? Kaya nagapatigay naman daan sa pediatric vaccination, especially from below 18 o kung 17 to 12 years old, ti vaccinated na, no? Ginahulat na lang gid ni Bombo Grace Lane ang another nga pediatric vaccination from 11 years old to 5 years old, no? But so far ti duay pagid na
Ti ang 17 to 12 years old pa lang anay ang ginapatigayon for vaccination when it comes sa pedya, Bombo Gracelyn. Yes, exactly, Bombo Andrew. Kung aton nga balikan, kadamo na sa na-accomplish ta sa tuig 2021. So we're here sa tuig 2022, Yes. nagapadayon kita sa pag-accomplish, no, sa pag-target sa aton mga talargiton, no, especially dire sa syudad sa I-sure mo nga Bacolod. mabulsay gidang target mo ha. Yes, boss. Ay, tama po, Andrew. Oo, pero Bombo Gracelyn, no? Nasiling ni nga mga venue capacities, for example, no, especially sa ating summoning alert level, ti ang venues for meetings, incentives, conferences, and exhibitions, so kung mais, sila ni ang possible na mga mapasugtan, no? Mga permitted venues for social events, parties, wedding, receptions, engagement parties, wedding anniversaries, debut, party, birthday parties, so on and so forth. So, walang natin galing bala, dapat may mga sundo na gikita nga, dapat maging fully vaccinated gikita, no? Kaya masapos ang tanan, Bombo Gracelyn, kung ikaw, ako, kag kita tanan, ang fully vaccinated natin, ang mga amusement parks na before last 2020, do medyo sirado, gini sila ating kalabanan sa kamotora na hidlaw gini, no? Nga maglagaw-lagaw man dati, do medyo amat-amat na ginabuksan for the public. But may limitations na gikita gyapon kay nga ng COVID yadaan nara pagyapon Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew, ginamat-amat tatahi, no, kung baga sa bayo pa ang nagisi. Ilapit na lang, Bombo Abi Andrew, ko ang nagisi-gisiun pagid. Yes. Lapit na lang, Bombo Andrew, Okay, maka-recover, Oo, no? insakto gid na, no? Ang mga gisi-gisi mo na dapat ano gani? Yes, Bombo Andrew. Dapat tahion, no? Yes, Amo na sa oo. subong nga ginobra sang gobyerno Bombo Gracelyn, ang mga kapaslawan bala naton last year, especially bisa kabudlayan maning samtang nagakigbato kita, nakigaway kita kay COVID-19, no? Ginatinguan na sang gobyerno nga itahion liwat para ma-close ang gisi, no? Para mangin normal liwat bala Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew, no? Ang aton nga gobyerno ang still hands-on sa pagtahi sang gisi o kung balik pala sa normal sa aton nga pangabuhi. Ito ang aton sa nga part, Bombo Andrew, dapat maka-operate kita, hindi kita magpadungol, no? Kay Yes. lapit na lang gid, no? Maagom naton ang normal liwat nga kabuhi, no? Oo, amo gina Bombo Gracelyn, no? Insakto gina dapat subong nga kay gayunan. Let's be aware lang gid bala, mangin seryoso kita sa aton nga mga trabaho, no? Kada isa sa aton, may kanya-kanya kita nga parte sa komunidad. So dapat ano gina naton itumanon bala naton Bombo Gracelyn, no? Tiyan mo nang balbla nila nga hindi lang tiya puro salita, no? Yes. Ilabanon tiya ang gawa Bombo Gracelyn. Sakto na, Bombo Andrew, kag ang huluwaton bala nga Numan is an island. Bululigay kita diretanan, Correct. no? Kay kung isa lang, Bombo Andrew, ang gagiho, mahinay ang pag-recover naton, Yes, no? sakto gina. Amo gina siya Bombo Gracelyn, amo nang resulta subong, oh. Kung nga anangin alert level 2 kita, kag sobra 100% na kita diri sa Bacolod ang nasiling ni nga herd immunity, no? Dapat ang target gani which is 80 to 90% ang herd immunity na namo. Pero diri sa Bacolod nalapawan niya nato ng expectations nga 80 to 90% dapat herd immunity na ina, pero diri sa Bacolod nagsubra pa kita sa 100%, which is ang pagbaton sa bakuna diri sa aton sa Bacolod open nagikatama ang kadaman sa ato, no? Makita man nila kung ano ang ilang mga pribilehiyo Bombo Gracelyn kung ikaw fully vaccinated, no? Kagabo na sa bala, no, nga kada isa sa aton dapat mag-impart gid sang ilang bahin, no? O control sa society Bombo Gracelyn. So yes. Yes, Bombo Andrew. So if we try to go back, no, sa 2021 till last quarter, Bombo Andrew, kanami isang interest, no, nga embrace ang atong mga kauturan, no, nga magpabakuna na sila na mismo ang nagakadto sa mga area open vaccination area nga to be vaccinated, no, hindi ka na mamilit, Bombo Andrew. Oo, fully vaccinated ka na Bombo Gracelyn, no? Yes, Bombo Andrew. Wow, sige, no? So, Bombo Gracelyn, ano to ang mensahe sa nga to ning commanding officer dito sa 3rd Infantry Division, no? Nanungod ni sa New Year, Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew, ang ining mensahe sang aton nga commanding officer sang 3rd Infantry Division, no, ang pagtakop sang tuig 2021, Bombo Andrew, para sa iya kun sa bilog nga tropa sang 3ID ang challenging, no? Pero
nagalook forward sila kita upod man sa ila Yes. nga ini nga year mangin prosperous kag mangin malinong Bombo Andrew ay amon man ang pangamuyo ta permi no ang malinong nga kabuhi upod sa aton nga mga pinalangga. So Bombo Andrew, go back 2021 tatlo gid no ang gin point out sa aton sini nga commanding officer nga si Major General Benedict Arevalo nga nakabigid la dako nga pagpanghangkat ining COVID-19. Then ang bagyo nga si Odette no naglagas pa or nakalaot pa sa bulan sang Disyembre kag ining ang pag-away no batok sa makawala nga grupo ukon New People's Army Mamo Andrew. So bisan amo na no ang naagyan naton upod ang Philippine Army ang kadalagan no Mamo Andrew ang naagom taman no kag ang ila sini nga mga tikang hindi lang Mamo Andrew sa pag secure no sa aton batok sa mga insurgency o terrorism kundi ang pagbulig man sa isig naton katawo. So kung aton nga madumduman sa pila ka mga adlaw nga nagligad na ngara sang mga donation drives no nga ginapatigayon ang aton nga Philippine Army kag ara na sa mga malls. So padayon ang pagbulig sa mga naapektuhan sang bagyo dito sa southern portion kag sa Region 7 o Central Visayas Mamo Andrew no. So ang aton nga mga kasundaluhan ang wala Japon nag-stop sa pakig-away patok sa makangawala nga grupo no sa sining nga tuig no wish no ni Major General Arevalo Bombo Andrew nga mangin malinong kag mangin open na bala ang mga rebelde no nga magbalik na sa gobyerno kag mangisog sila no hindi sila magpabulag-bulag no Bombo Andrew. Okay, sige no. So well, at least no why kita ni Bombo Gracelyn nagka-question sa nga trabaho sa aton nga mga sundalo biskan niya New Year akon Pasko kag New Year yati atos sa kabukiran no para matapna lang gini ang insurhensiya diri sa aton nga pungsod no biskan kita nga isla kon probinsya Bombo Gracelyn ara ginang presensya daan. Well sige mayo gid no para maka-boost up man bala sa moral sa mga aton nga mga sundalo ang mensahe sa commanding officer Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew, ari pamatian ta ang mensahe sa aton nga commanding officer sa 3 nga si Major General Benedict Arevalo. Akin lang masasabi, medyo naging challenging year at itong 2021 sa atin. Mga hindi na ng pagbubo, COVID, itong bagyo, and then paminsan-minsan tayo ay forward na NPA. Ng ating mga kababayan, tuloy-tuloy po ang pag-servisyo ng Philippine Army dito sa ating area na specifically dito sa Negros, Itapan. Binabati ko lang po ang ating mga kababayan na isang dream and prosperous year po sa ating lahat. Be happy and I just hope it would be a blessed new year for all of us. Kasi alam natin na marami din ang kailangan tulong dito sa ating population sa tuloy-tuloy naman. Hindi naman tumitigil ang inyong mga alagad ng gobyerno at saka ng ating armed forces sa pagtulong dito, pag-transport, pagdala at pag-distribute dito sa mga relief goods. At sana maibsan ang lungkot at dalamhati ng ating mga kababayan na nasalanta ng bagyong Odette. Doon naman sa mga okay naman ang kanilang buhay ay Happy New Year na lang po at huwag po natin kalimutan. Meron din po tayo mga kababayan na nangangailangan ng ating tulong. Of course, as soldiers, we wish for the peaceful and progressive country natin for the 2020. So, and we're hoping that the continued support and trust and confidence of the Filipino people to the armed forces of the Philippines, particularly third division of the Philippine Army. So, asahan po nila na paikot natin ang ating misyon, ang ating dapat gawin para masugpo natin ang ating mga problema na kinaharap sa NPA, dito sa bagyong Odette at dito sa COVID. Tatlo po yan na ating hinaharap sabay-sabay. Magtatagumpay po tayo kung tayo po magtulong-tulong at bilang isang bansa at
sang lahing Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew. So isa sa mga reasons nga kung nga hinay ang progress nato no sa pung sa Pilipinas, amo ni ang insurgency. So kabay pa nga matap na ini. Insakto gid na no kay may timeline is la Bombo Gracelyn ang Philippine Army actually nga within this year no 2022 do target ilang nga maano na no kung saan pa di ma-wipe out o kung maamat-amat na nila buhin bala or pwersa bala Bombo Gracelyn no ma-regulate na bala nilang pwersa sa mga NPAs diri sa aton no sa pungsod Pilipinas do mo nang ilang nga target Bombo Gracelyn mo no so let's hope nga maging productive ini kag magmadayon gining ilang target Bombo Gracelyn. Yes, kaya itong tandaan mo ba, Andrew, nga hindi lang armas ang ginahimo nga pamaagi, no, para nga masulbar ini, kundi may mga programa man kita sa government. Correct. Sige. Ano pagid Bombo Gracelyn dira, no? Kay so far dumi nabatian ko may pila pagid tong mga incidents kag mga nakaladakpan ni sa bulang. Yes, Bombo Andrew, may yara kita sa mga reports no nga 20 tanan ka mga personalidad ang nagkaladakpan no sa pagpatigayon sang illegal nga pabulang no sa syudad sang San Carlos, mera sang 8 no Bombo Andrew. Sa syudad sang La Carlota mera sang 10 upod ang promoter no sang ina nga illegal nga cockfighting kag sa syudad sang Bago may ara nga duha. So all in all 20 tanan kabilog. So nakuhaan sa Labang Buwan sang mga pila ka mga ebidensya nga nagatudlo pagid sa ila no nga sila ang nagkapatigayon sang illegal nga pabulang. So ang mga ini Bombo Andrew nga mga nadakpan ara na sa kusitiya sang tagsa-tagsa ka mga city police stations dira sa La Carlota, San Carlos kag Bago City. So ang promoter diriya sa syudad sang La Carlota Bombo Andrew ang at large no kag ginakilala siya kay alias Toto Raden. So at large. Yes, at large. Yes, Bombo Andrew kamagin. Nakapalagyo. Yes, nakapalagyo siya. Bombo Andrew kag kalabanan no sa mga nadakpan nagaedad sang halin sa 25 mera pa 18 Bombo Andrew tugtog senior na nga edad. Ting ang ilan na Bombo Gracelyn ya, o ti kapon sa nakaladakpan New Year, no? Tido halos damo gid na ya, no? Sa 31 pa lang ya, kagasta sa January 1. Damo na Bombo Gracelyn nga patigayon sa mga pabulang, no? Kung nadumduman mo lang sa wipe COVID, sa mga pista-pista bala, damo gid na nagapabulang basta may mga selebrasyon. Kangay sa hanggang December 31 to January 1. Bombo Gracelyn, no? Especially sa may mga rural areas na bala, no? Kung nadumduman mo. Yes, Bombo Andrew, wala na kakadula. So, matutulan sila Japon sa mga kapulisan ta. Kag, ang lain lang mo, Andrew, kung ang aton sa nga mga otoridad bala, mag-intra pa. At lain na ng istorya ang ila na. Nadumduman mo na sang nagligad to, last year man to, sa may Iloilo to, do isa to sa mga issue man sa tunga sa bahin sa nga PRO6. Nga may isa ka pulis to, galing nga nabidyohan kitang taray pag ano ito blang pag talas ito blang kay gingulpiada sila no gidugin ko sa babala kibot sila sa mga pulis dito siya mismo nga isa man sa ka uniform personnel tukiban nga pulis naaktuhan gid nga intragid sa illegal nga pabulang Bombo Gracelyn. Yes, ka nag-trending dito kung no? Video ya. No tido ka kaladlawan man bala tido hindi naman nami. Kamo na sila na dapat ang mag-regulate pero ang iban dira no naga-intrama namo na gani bala dapat kung suno man mismo sa Napolcom no sa kay Attorney Joseph Celis kung ikaw mismo nga isa ka uniform personnel nga hindi man tanan yaraman iban nga kung saan pa bala Bombo Gracelyn hindi kung ito paron mo ya kuno ang lubok sa priska ti magkalalat na no so dapat na yung lubok kakso na no amo na bala nga mga simple lang gid ang mga panumdom para mangin tawhay bala tanan sa serbisyo bala kag sa ilang nga trabaho bala Bombo Gracelyn hindi na bala pagintrahan sang o kung lakutan sa mga kung ano-ano da. Yes, Bombo Andrew gamay siya tuod nga crime no or kaso pero makapahigko kauluya na ya kauluya. Yes, makapahigko no sa pangalan sa bilog nga kapulisan diri sa pungsod Pilipinas. Okay, sige no. So tsakto gina Bombo Gracelyn. Well, let's hope no nga ang diri sa aton no sa Bacolod. No, so far tido nangin malinong mandra Bombo Gracelyn, no?
Yes, Andrew, mira kita sang minor incidents lang Oo. parehas abi no sa mga napilasan Oo. Andrew tugas ang pagpalupok sang Okay. tinalikdan nga Adlaw. pagsaulog no or pagsalubong abi sang bagong tuig 2022. So miyari kita dre nga mga listahan Oo. Andrew sang barangay no. Kalabanan ini sa ila Andrew sa 5 Oo. mga minor de edad pa. So isa diri Okay ang na. legal age kag duwa sa barangay Kabog no ang pilasan o punalokpan Andrew kag isa sa barangay Handumanan, Okay. isa sa Vista Alegre, isa sa barangay 11. So Okay. 5 tanan. So ginahulat pa no ang official nga report nga iga-release sa City Health Office Andrew sa okay. siyudad sa Bacolod. Ate, sige, no? Bantayan na ba mo Grace Lynn? I-check ta na, no? Kung so far, tido, indicate man is lang mga major incidents. As you have mentioned, tido mga gagmay malang niguro nga mga injuries mo po Grace Lynn? Yes, Andrew no kag mera pa kita sang wanted person Oo. naging kilala no kay Elmer Masillones sa siyudad sang Escalante. So Andrew, nag-edad ni siya sang 26 anyos kag residente sang Purok Suba, Barangay Washington sa among syudad. Oo. Kag ini siya ang inserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga reckless imprudence resulting in physical injuries and damage to property. So Okay. subong ara na sa BGMP no sa o kung sa kustiya I mean sang Escalante. No, kag miyara man sang naka-detain na subong sa BGMP sa Handumanan na Bambo Andrew no sa kaso naman niya nga carnapping dito sa siyudad sang Silay. So Bambo Andrew ini siya no ang ginkilala kay Marlon Dusaran. Oo. Marlon Dusaran nagaedad sang 46 anyos kag residente no sang barangay Hawayan, siyudad sang Silay. So ining operation isa ka joint operation no sang Silay PNP kag Police Station 7 no siyudad sang Bacolod. Okay, sige. Bobo Grace Lynn, manamugin nga salamat. Yes, Bombo Andrew, live kita diri sa San Sebastian Cathedral. Ini si Bombo Grace din ba ito nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton live sa Patrol subong agas ng Domingo, no? Enero 2 sa tuig 2022. First Sunday of the month kag first Sunday sang tuig 2022. So tiyan mo to mga latest nga mga updates no matapos o antes kag pagsulod sa bagong tuig sa aton dere no mga kabombo tamo to mga latest update may mga pilaman ka mga operation gyapon ng atong mga kapulisan nga may mga nagkalabalhag o kung mga nagkaladakpan man gyapon no mo to mga nagkalabalhag nga mga impormasyon nagikan sa mga police stations. May mga recorded man nga mga minor mayo lang kay do hindi gid man tanto gid ang mga injuries diri sa aton sa Bacolod no but amo gina bala no ang mangin responsable gid kita especially sa mga kabataan no sa mga gagmay no mga minors tara bala naton nga mga kauturan dira no mga minor de edad na naton dapat kamo nga mga ginikanan man bantayan taman no bantayan tagid kay base pa lang yabla kung nung magkalatabo dra sa ila dako naman ang lingin sa ulo naton. Mas may lang gabilang samtang nagaselebrar kita sa bagong tuig, mangin safe kita yatanan. No, pag sulod sang tuig 2022, ikaw day man kamot mo day may mga plaster ang imo karon nga pa kung nagkalain-lain nga bahin sa lawas may mga plaster tugas ang paglupok sa mga palupok na. So mas malaing gid kung wala kaya sa vlog sa lawas sa pagsulod sa bagong tuig. Sige, no? So speaking of bagong tuig, ato ni Chikyaron ang sabahin sa Police Regional Office 6. Kaupod sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, no? Live via Zoom subong aga. Ang assessment sa Police Regional Office 6 no sa New Year's Day. So karon sa piyakan linya nga ato nga bisita kag ato makaupod subong live. Sir, good morning. Kaupod mo subong si Bombo Andrew. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod and Happy New Year, sir. Bombo Andrew, mayong aga sa imo kag mayong aga sa imo mga tagpalamati kag sa imo mga viewers. Happy New Year sa imo and Happy New Year sa aton mga tagpalamati. Okay, Sir Solis, salamat gid sa oras mo no biskan namo ni katemporano nagupod ka gid diri sa amon subong sa Bombo Radio Bacolod. Pero Sir Solis, no,
sa bahay nyo sa Police Regional Office 6, as you have na tipo nyo nga mga data, kamusta sir, no, ang pagsulod sang tuig 2022, Sir Solis, diri sa aton sa Western Visayas? Sir Andrew, sa base sa assessment sa Police Regional Office 6, malinong kag matawhay ang pag-celebrar naton sa New Year, no? Kung sa diin wala kita sa may na-record nga major incident, and ang aton nga total crime incidents starting December 16 to 31, 2021 ini nagnubo siya, no? Sa sinanga period sang tuig 2021 may na-record kita 923 total crime incidents, and kung ikumpara naton sa tuig 2020 with the same period may ara kita 1,029 incidents. Kung sa diin nagnubo ini siya sang 106 incidents or equivalent to 10.3%. And wala man kita sa may na-record nga stray bullet incident. Okay. And may na-record kita nga illegal discharge of firearm. Pero ang ini nga suspitsado na dakop ini sa aton mga kapulisan. Okay, well that's very nice kanami mati answer Solis, no, kaya sa inyo dira nga mga records kung i-compare mo last year 2021 kag subong, no, do dako gid Sir Solis ang changes, no, do dako gid ang pagnubo sang mga incidents nga Sir Solis, no, paano ina, no, because man sa inyo nga pagpangampanya man Sir Solis? Bombo Andrew, makonsider naton ang effort sa aton nga mga unit commanders on the ground kung sa diin base man sa direktiba sang aton nga Regional Director Police Brigadier General Tin Idongbo. Yes, sir. Ila ini ginsunod, no, kung sa diin ila gin assess ang ila respective areas of responsibility, and ginlantaw nila kung diin ba nagakadapat i-deploy ang aton mga kapulisan para ma-prevent naton ang occurrence ng crime. So na-identify nila ining sa mga simbahan, terminals, no, markets, malls. Kay nakita naton during palapit ng New Year and during Christmas ang aton mga kauturan, grabe ang pagdugok sa sining mga areas. And of course, hindi naton makalipatan ang bulig sa aton nga mga force multipliers, no? Ang bulig sa aton mga barangay officials and ang bulig sang different local government units kay sila man mismo sa ila respective areas of responsibility. May mga effort man sila nga ginahimo para sa peace and order. Dako ang contribution para sa aton. And also, gapasalamat man kita, no, sa media, sa tanan nga platforms, no, sa media kung sa diin grabe ang ila pag sige-sige sa ilang awareness para ma-educate, ma-inform mga atong mga kulturan pag-abot sa ila roles and responsibilities kung paano naton masaulog sang malinong kag matawhay ang New Year, Bombo Andrew. Okay. So pero Sir Solis, no, sa kabugusan ng na tipo nyo nga data, for the conclusion na gid Sir Solis, isa ini, no, sa mga nangin para sa inyo nangin matawhay kag successful man, no, nga pagbantay nyo man be, especially sa sa pagbulag sang tuig, Sir Solis. Correct, Bombo Andrew, no, as ay overall assessment naton sa pagselebrar naton sang New Year and pati yung napod naton pati yung Christmas, considering yung data naton nag-start December 16. So peaceful and orderly ang pagkandak naton sang holiday season, Sir. Okay, so okay Sir Solis, ka ano, no, do ka refreshing balamatian kay syempre ang 2022 ginalauman nga base wala pagsulod sa tuig 2022 damo lang mga incident reports nga sa bahin, no, nga ma-record sang atong mga kapulisan. Pero Sir Solis, during the time sang pagsulod sang sumugod palandaan December 30, which is Rizal Day, kag isa sa mga holiday man, doon mo ginaguro Sir Solis ang pag-start sa mga pagdamo sa gusto baga pauli-uli sila mga probinsyahanan, especially diri sa aton yung Sir sa Western Visayas. Kamusta sir ninyo coordination or pagbantay dira sir sa mga kauturan naton nga pagpauli sang pagsugod sa December 30, Sir Solis? Maayo ang aton nga deployment, Bombo Andrew, no? Yes, sir. Sa diin may mga gina-deploy kita sa mga terminals, ports, no? Okay. And other strategic areas para maprotektahan naton ang aton mga kauturan sa ila pag-travel, sa ila pagpauli sa mga kaprobinsyanan. So wala kita sa may na-monitor or na-record nga
insidente nga ma-connect naton dira and nakita naton ang effort sa aton mga kapulisan nga nami ang aton deployment para lang maprotektahan naton ang aton mga kauturan. Mayo gid sir no, kay so far sir tiduwala iya sa may mga pagpangawat o kung may mga pagpanginto sir sa muna ang mga time no. Manami Bumbo Androids because nga maliban sa deployment naton sa aton mga kapulisan, nakita ko ano naman, well-informed, well-educated naman ang ating mga kauturan kaya always natin gina-remind sila no? Kasubong man sa inyo sa media nga hindi lamang ini trabaho sa ating mga kapulisan no? Hindi lamang trabaho ini sa gobyerno kundi sila man mismo dako ang ila role dire no? Kung pag-abot sa krimen dapat kuwaon nilang elemento sa oportunidad no? Yes sir. Kung pag-abot sa oportunidad hindi lamang inatrabaho sa police but of course the concerned person no dako ang iya role dira para hindi siya mabiktima sa isang krimen or hindi matabo ang krimen so dapat tulaon nato ng elemento sa oportunidad. Tsakto gina Sir Solis no kay imbes nga mangin happy ang New Year ti mangin masubo na kung ikaw mabiktima sa muna nga mga kasahi man sir sa mga modo sir. Correct gid na Sir Andrew, dapat bruligan naton, dapat vigilant kita, dapat Correct, aware kita para hindi kita mabiktima kay may baluan nato ng mga probable criminals. Yes, sir. Para lang sa palibot nagabantay sa aton, kag kuha lang sang timing no. Kung kita tagaan naton sila ng timing, so most probably mabiktima kita. So dapat alerto kita, vigilant kita, and hindi naton sila pagtagaan sang timing para hindi nila kita mabiktima. Okay. Sir Solis, before kita magtakop, no, ang sabahin nyo, sir, sa mga kapulisan sa muzzle taping bala, sir? Kamusta, sir? Ano ang outcome, sir? Thank you, Sir Andrew, sa pagpamangkot sina, no? Kay amoy man ang pamangkot sang iba naton yung mga kauturan nga wala kita sa muzzle taping. Okay. Sang year 2021 before magtakop ang tuig. So, ginalantaw nila nga what will happen no so sa record naton wala kita sa may record nga ini sa aton mga pulis diri sa Western Visayas na nagkaroon ng illegal discharge of firearm sang pagsugalaw naton sa bagong tuig no so wala kita reported incident nga involved ang aton mga kapulisan so kita gapasalamat sang discipline kag pagiging responsable sa aton mga kapulisan kaya isa ina sa rason nga kunya wala na kita sa muzzle taping tungod we believe na responsible and disciplined ang aton mga PNP personnel and inig improve nila no sa pagsugalaw naton sa bagong tuig kung sa diin wala sang any PNP member diri sa Western Visayas nga nagkaroon ng violation. Okay, so well mayo gid sir. Mayo no kay gintistingan gid man bino kung ano ni ang atong mga kauturan especially mga kapulisan naton Sir Solis kung mangin disiplinado gid man sila no kay ang muzzle taping for how many years na Sir Solis isa ina sa mga pagbantay man daan ninyo no especially kung sino dabi nga mga kapulisan ang nagpalupok dira during sang New Year. No, kaga ba si may mga biktima dra sang stray bullets. Well, at least bala Sir Solis, no, ang atong mga kapulisan do makitaan gid naton nga nangin ano gid sila, cooperative gid sila Sir Solis. Correct, Bumbo Andro. So naibaluan naman naton nya biskan wala sa muzzle taping, we always emphasize na hindi sila exempted or possibly hindi sila ma-monitor, no. Naibaluan naman naton yung very alert and vigilant ng aton mga kauturan. So always natin sila gina-remind nga kung may makita sila no nga nagpalupok sa ila firearm either PNP, Uniform Service, Law Enforcement Agency o kung civilian, gilayon i-report ini sa aton mga kapulisan. Kay sa part naton sa PNP, once nga nag-violate sila sa sinanga directive, may baluan naman nila nga they will be facing administrative charges. No? Yes, sir. So that's why nga wala sila nag-violate kaya ang ilang career will be at stake. And nakita naman naton, may ara kita isa ka violation sa illegal discharge of firearm, ini na aresto kaagad. So kung lang taon nato na Bumbo Andro, anong reason kung na-aresto ini siya? Oo, sir. Hindi lamang ini sa police, but of course sa vigilance ng aton mga kauturan kung sa diin nakita nila, immediately nagtawag sila sa police, no?
then pag-responde sa aton mga kapulisan na dakop ini. Okay. Pero Sir Solis, so far wala man yan, no? Wala man kamuya may mga nabaton nga mga reklamo sa atong mga kauturan, especially sa mga pumuloy, Sir Solis, no? Nga regarding may sa isa ka muni nga may nagapalupok dira, Sir Solis, sa isa ka PNP personnel. Wala man, no? So far, Bumbo Andrew, wala kita sa may nabato, no? Nga any report or complaint nga nagpalupok ang aton na miyembro sa kapulisan or any member sang kapulisan naton diri sa Western Visayas. Okay, well that's nice, no. Well, let's hope Sir Solis nga mangin na productive ang ini nga tuig, no, kag mangin positibo man para sa aton tanan. Sir Solis, imo na lang gid man mensahe kag pag ano mo na lang gid, no, pag remind mo man sa aton nga mga kauturan na Sir Solis, no, ante sa pagsulod sang sini nga tuig 2022, Sir Solis. Bumbo Andrew, unang-una, gapasalamat kami sa inyo, sa media, Thank you, sa inyo awareness effort, no? Kung sa diin na sige-sige ang pag-inform sa aton yung mga kauturan, kung ano ang mga ila roles and responsibilities nga pwede nila mahimo para mapaluntad naton sa kalinong katawhay ang pagsugalaw naton sa bagong tuig, kung sa diin na ang resulta sini nagiging malinong kag matawhay ang pag-celebrar naton sa bagong tuig. And kita nagapasalamat sa inyo, and of course gapasalamat man kita sa aton mga kauturan sa ilang kooperasyon, sa ilang effort kung sa diin dako ang ilang contribution sa sining kahiwatan, kung sa diin as a whole diri sa bilog nga Western Visayas na paluntad naton ang kalinong pagkatawhay. Kag also ang aton nga regional director, nagapasalamat man sa aton mga kapulisan, no, sa tanan-tanan, sa tanan nga mga bulig nyo sa PNP. Kabay pa na suportahan nyo pa ang aton nga kapulisan diri sa Western Visayas, kay kung may ara ka mo suporta sa aton mga kapulisan, mas malayo kag magdako ang mas madako ang accomplishment ang aton makuha kung maayong aton relationship, maayong aton nga koordinasyon sa isa kag isa. So in behalf of our Regional Director, Police Brigadier General Flynn Idongbo, ginatamyaw ko kamo sang malipayon nga bag-ong tuig. Okay, sige. With this, Sir Solis, thank you good sa imong time and Happy New Year and God bless you, sir. Welcome, Bombo Andrew, and madamong salamat sa timpong ginhatag mo sa akon, and God bless sa imo kag sa imo tagpalamat. Okay, sige. Mga kababuan, ato nabatian si Police Lieutenant Colonel Arnold Solis, no, ang tagpamaaba ko ng spokesperson sa Police Regional Office 6 sa ilan ng assessment, no, sa New Year, no, for the pag-enter sa 2022. Well, at least, no, nangin positibo bala kay since sa ilang record since December 16, no, hasta sa December 31, nangin matawhay kag nagnubo, no. So, ang buot silingon sina sa pagnubo, nangin cooperative ang tanan, ang kooperasyon sang tanan, no, kaga mga pumuluyo man sa aton diri sa Region 6, nangin ano man sila, no, aware man sila ba sa nagakalatabo subong. May labot, may sa paginaguro ka impact man kay Typhoon Odette, no, because of pag-agi, paglaslas ang bagyo, yung kalabanan sa aton do dako gid ang problema, kay halos kalabanan madaan sang mga kultura naton na apektuhan gid ni Odette, mga puluyan nila kalaguba, ang ilan nga mga pananom na halita mas ang bagyo tanan, no, nga mga negosyo kag palangabuhian ti apektado ni Typhoon Odette. So subong ang Police Regional Office 6 padayon man gyapon sa pagbantay kag sa pagpalapnag man sang mga impormasyon kag awareness sa aton nga mga pumuluyo. Mayo ina, no, ang effort bala nga ginatuwag, no, kay kung wala ina hindi na naton malabot ang amuna nga mga porsyento, no. Mas mapanubo ang porsyento sang krimen o kung mga nagkalain-lain nga mga insidente kung ang tanan magakooperar gid. Di lang yung tanan niya nga puro lang kita salita, no? Ipakita naman ang nasiling nga gawa. Okay, dapat ang salig sang pumuluyo magain balaliwat o kung mabalik, no, ang pagsalig kag ang pananaawan sang tanan sa aton nga mga kapulisan, no, mabawi bla, no, kay because nga syempre do pila man ka mga tuig daan ng mga issues nga do halos sentro tanan sa ila, no, kay because may mga insidente nga nagkala involve mga kapulisan, no, kag especially sa mga palupok dira, no, bisa natipanan ang muscle na nilang
ang ano na blang punta na sa pusila blang na kung di nagagawa na ng bala, no? Amo nang ginatipan, no? Mabalaan na da kung nakakaso kung wala o kung ginpalupok ang pusil, no? Kung amo na bing armas kag makakos sang dugang pagin nga mga insidente. Well, at least subong nga tuig nangin maayo kag nangin matawhay para sa aton man tanan. Time check, sumitay 1 minuto sa nakaligad sa tak ng alas 5 sang aga, mga kabombo. Dogi na kulapos kita sa tiyempo kag diri lagi kita kutob sa tunga palantutunan ng Bombo Reports sa first edition. Bantayan niyo pa kinagdugang mga balita kag mga programa driven sa gihapon sa Bombo Radio Bacolod. Ini ang inyong angkorban si Bombo Franz Andro Burgos para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi